Malapnagon nga paghilo sang balabaw sa mga kaumhan sa Santa Barbara himuon sa Biyernes. Municipal Agriculture Office magapatigayon sang malapnagon nga paghilo sa mga balabaw sa kaumhan sa Santa Barbara sa Biyernes, Agosto 19, 2011. Ang 54 ka mga barangay sa munisipalidad ang mahatagan sang hilo para sa balabaw. Suno sa Provincial Agriculture Office, silang padayon nga nagabantay kay nagahimo sang paagi, agud mapauntat ang pagdamo sang balabaw nga nagahalit sa mga pananum, maskin wala pa nagalab-ot ang ilang pagduging sa alarming stage. Ang Regional Crop Protection Center ang nagabulig sa Municipal Agriculture Office sa pagpahibalo sa kadam-an kung paano ang pagtapna o kung ang pagpahagan-hagan sa pagdamo sang balabaw, pinaagi sa paghatag sang rodenticide o kung hilo para sa balabaw. Suno sa isa sa mga agricultural technologists sa munisipalidad, Mr. Alan Sulieza, ang ining programa ang makabulig sang dako sa pag-eliminar sang sini nga peste. Ang aton gili nga synchronize mass baiting kang balabaw himuon ta diya sa Biyernes sa hapon, no, mga alas 3. So ang aton kaya nga tinutuyo nga ma-eliminar ang balabaw, no, sang 70%, no, 70% kang anda populasyon. So sa karon 17 na ka munisipalidad sa probinsya sa Iloilo ang apektado sang halit sang balabaw. Kagini ang Barotac Viejo, Barotac Nuevo, San Miguel, Mina, San Enrique, San Joaquin, Ahoy, San Dionisio, Tigbawan, Concepcion, Alimudian, Oton, Pavia, Zaraga, Leganes, Cabatuan, kag Santa Barbara. Ginahingyo ang mga mangunguma suman ang tanan nga mga pumuluyo ang magpahibalo sang halit sang balabaw sa iyang lugar agud ini maaksyonan gilayon. Kung kita tanan nagaugyon kay nagabuligay, makahalalit nga peste ang aton mapaiway. Malapnagon nga paghilo sang balabaw sa mga kaumhan sa Santa Barbara himuon sa Biyernes. Upod kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.